This is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us Last Size Jazz Aksyon Radio Philippine Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition. Detalye sa balita lokal. Patay ang driver kag pilaso naman ang duha sini ka maangkas matapos nagbunggo sa steel post ang ilang ginasakyan nga motorsiklo mga alas 3:40 kahapon sang hapon sa National Highway sang Barangay Tinungan, Banwas sang Isabela. Ginkilala ang napatay nga driver kay John Ray Atunes, 23 anyos, samtang makaupod sini nga pilason ang ginkilala naman nga Sanday Andrian Somo, 26 anyos, kag John Marvin Valenzuela, 15 anyos. Sa pagpangusisa ni Isabela PNP Traffic Investigator Police Staff Sergeant Gilbert Gintugaw, padulong sa banwa ang tatlo kaapang ginalegar nga nakainom na sa makahulubog ng ilimnon tungod ini ang adlaw sa ilang sweldo. Suno kay Gintugaw, tungod nakainom kag may kadasigon ang pagpadalagan na alang-alang si Atones sa kurbada nga dalan rason nga nagbunggo sa steel post. Buka ang ulo ni Atones kag gindeklarar nga dead on arrival sing gindala sa hospital samtang ang duha ka angkas di buenas naman bangod indi malala ang naagom nga pilas sa lawas. Kita man, hindi dasigdasigin man ang dalagan.
Oo. Tapos siguro wala na sa nakakontrol sa iyang manobela. Itong gabi nakainom, nabunggo siya sa may sa steel post. Ang kabakin sang pahayag ni Police Staff Sergeant Gilbert Gintugaw. May natumod na nga person of interest ang Bacolod City Police Office Women and Children's Protection Desk nga posible may kailabtanan sa paghimulos ang siyam katuig nga bata sa barangay Sumag, siyudad sang Bacolod. Sino kay Police Lieutenant Arlene Torrendon, ang Chief sang Women and Children's Protection Desk, ang persona nga ginmention sang biktima ang nagkadto sa Police Station 9 kagin panginwala sa akusasyon batok sa iya. Sulo kay Torrendon, may iban pa ngalan nga ginmensionar ang biktima nga amo karon ng subject sa investigasyon. Ginkompirmar man ni Torrendon sa Aksyon Radio Bacolod nga positibo sa sexual abuse ang siyam katuig nga bata base man sa resulta sang iya medical examination. Sulo kay Torrendon, natabo ang paghimulos sa balay sang suspect sa tung Webes sang Udto sa barangay Sumag, siyudad sang Bacolod. Kagdugang pa sini may upod ang biktima sang matabong insidente nga ginapangita karon sang kapulisan. Nag-aapela naman sa kooperasyon ang pamunuan sang COMELEC sa siyudad sang Bacolod sa mga individual nga nagahimo sang reservation sa ila talatapan pagi sa online appointment para sa tuyo nga magparehistro. Suno kay Bacolod COMELEC Officer Attorney Katrina Trinio, kadamaan sang mga nagapareserve sang slots sini nga bulan sang Enero ang wala nagakadto sa ila talatapan. Base man sa schedule nga ila mismo ginhatag. Dugang pa ni Trinio, kanugon lamang nga hindi nila maakomodar ang pila ka mabutante nga konta na interesado man nga makaparehistro. Dugang pa ni Trinio sa 50 ka mga persona nga ila ginhatagan sang reservation kada adlaw, yara lamang sa 5 tubtub-ano man nagapadulong sa ila talatapan. Nagapati si Trinio nga maghimo nangin sablag man sa publiko ang pagluntad sang maulanon nga tiyempo kag padayon nga pamahog sang COVID-19 pandemic. Sa nabaluan nga base sa schedule sang COMELEC, ang voters registration ang talana nga magatakop sa bulan sang Setyembre sini nga tuig. Liwat nga ginmando ni Negros Occidental Governor Bong Lacson kay Provincial Veterinarian Dr. Renante de Sena kag surveillance team sang Provincial African Swine Fever o kon ASF Task Force nga ipasiguro nga mapabilin nga ASF free ang probinsya kag maprotektahan ang industriya sang baboy. Kini ang ginmando sang gobernador sa sinapon nga ginpatigayon sa Kapitolyo Provincial. Nagligad nga semana ginpabakod pa sang ASF Task Force ang kampanya agod mapasiguro kay hindi makasulod ang ASF pagi sa round the clock checkpoint kag disinfection activities. Tanan nga pork products nga nagasulod sa probinsya ang ginausisa sang maayo kag ginapasiguro nga kompleto sa mga regulatory documents. Enero 15, 2021 ginkompirmar sang Department of Agriculture ang ASF sa banwa sang Abuyog Leyte nga amo ang pinakauna nga kaso sa Visayas. Ini ang rason sa pag-issue ni Lacson sang memorandum order agud dumilian ang pagpasulod sang buhi nga baboy kag pork products sa Negros Occidental halin sa Eastern Samar. Sa dugang nga balita lokal, ginpaidalom sa swab test ang ikaduha nga batch sa mga personnel sa Negros Occidental Police Provincial Office o kon NOCPO. Suno kay NOCPO spokesperson Lieutenant Abigail Donasco, kalakip sa ikaduha nga batch among 50 ka mga personnel kag inang ginpatigayon sa bulig sa gobyerno provincial sa iban pa nga local government units. Dugang pa ni Donasco, kalakip sa unang nga batch sang nagpa-swab test si Provincial Director Police Colonel Rami Palge o kon Romy Palge nga may negatibong resulta sa COVID-19. Samtang ginpahayag ni Donasco nga nagalaom si Palge nga updan sang kada LGU ang panawagan nga magpaidalom sa RT-PCR test ang tanan nga pulis agud masiguro nga hilway sa seguridad ang mga ini.
Patigayon na masunod nga semana ang proficiency test sa ikaduhang COVID-19 Molecular Laboratory sa Negros Occidental sa Banwasang Valladolid. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, ginahulat na lamang ang pag-abot sa saliva analyzer machine nga among gamiton sa pag-detect ng virus. May 5 naman ka mga samples ng COVID-19 positive patients ang ginpangabay agud basihan sa accuracy rates ng test machines. Ini nga laboratorio nga gintukod sa compound sa Valladolid District Hospital ang sarang nga makatest sang 1,000 kada adlaw. Nakabig nga state of the art pagdutay lamang nga personnel bangod kalabanan sa mga trabaho ang ipaagi sa robotic. Kag sa katapusan nga balita lokal, umpisahan na sang City Disaster Risk Reduction Management Office sa CDRRMO sa syudad sang Bacolod ang clearing operation nga natala na patigayonon sa Mambulok Creek sa palabuton nga Lunes, Pebrero 1. Suno kay Executive Assistant kag CDRRMO Cluster Head Joe Marie Vargas paagi sa bulig sang City Legal Office Enforcement Unit. Tigayon na nila nga napahibalo ang pila ka mga residente nga naga-istaro sa kilid sang sapa nga mong alagyan sang amphibious excavator kag mga trucking nga gamiton sa mga operasyon. Dugang pa ni Vargas target sang iya talatapan nga tapuso ng mga proyekto sa sulod sang 3 ka semana. Kapiak nga bahin ginalauman man sini nga kung tani matapos na masunod nga bulan ang proseso sa plano sang alkalde nga pagtukod sang Drainage System Task Force kamong magapatuman sang komprehensibo nga flood control program sa syudad sang Bacolod. Sa balita national, 10,000 pesos nga bulig pinansyal ginaduso ni Cayetano para sa mapektado sa pagsaka ng basic goods. Mass immunization kontra COVID-19 aprobado na sa gobyerno. Detalye sa balita national pagkatapos gid lamang sini. Ang balitang Good morning mga ka-aksyon, kay Sir Titehoka Titangata. Good morning, sir. Kay Romel La Chica Mayong Agaman, Athia Kim Eriman. Good morning sa imo. Kay Rosalina Arellano Espadero. Good morning. Kay Alex Monteza. Good morning. Rodin Alvarez Bayabado. Good morning man. Kay Miss Kelly Jelly, Happy Sunday Aksyon Dorel, God bless. Please greet sa iya kono pamilya sa Barangay Pandaron, DSB. Kag kay Mr. Beboy Villasor sang CMO Sectoral. Kay Alex Fantes, good morning man sir. Have a blessed Sunday. Kay Marilo Kahilig, good morning. Miss Dorel watching from Barangay 1A, Manapla. Thank you. Okay, ano ning Warlito Malayong Jr., good morning. Kaya sa bata niya ko nga si Alijan, Arjan Taiko, dara sa may Amorabieta Antipolo. Good morning, Eddie Lawus, good morning. Ga-monitor sila, duha din Nanay Isabel, dara sa may Canetown, Victorias. Kay Gilberto Vergara Oyanggoren Briones, dara sa may Antipolo. Alright, good morning. Joval Trinidad, good morning. Naga-monitor sila via Transistor Radio, Facebook, kag YouTube. Bohongga, dra sa may Cabancalan City. With care. Thank you, Sir Joval. Good morning man kay Sir Gastep. Sir Stephen, good morning sa Victoria's PNP or Manapla, nalipat ko. Good morning, sir. May lang pagpamati. Sige, kay Sir Joval Trinidad, pwerte ka advance mag-greet sang Happy Valentine's. Bahalin pa ni sang ligan. O do New Year, palang ka-greet na ni siya Valentine's. Happy Valentine's. Kay Lahaw Gegi or Jeji. Good morning sa imo. Kay Arledan Makoy. Good morning dra sa may Sumag. Marie Antoinette Piliado. Good morning kay Dudoy, kag Arlie Piliado, kag Melcho Aplaha Sansawi, sang La Carlota, kag kay Anola Piliado, sang UK from Canada. Sir Eddie Villacampa Sr., good morning, Aksyon Dorel. Monitoring lang ko di sa Calle Oro, Villamonte. Salamat! Kay Bravo Shera Delta.
Good morning. Okay, si Sir Stephen sa Victorias. Sige sir, may lang nga pagpamati. Kay Ed Antejos, good morning. From Canada. BC, Canada. Okay, good morning sir. Cabrillius MC, good AM. Monitor lang kami din sa Pahanokoy. Salamat ma'am. Kay Nelson Silvedio Mangilan Jr. Good morning lang kuno kay Tatay Nelson Sr. sa Manghanoy, La Castellana. Kaya Fitz Herbert Noel, good morning sa imo. God bless and thank you man sa pagpamati. Alright, sige sa aton mga ka-aksyon yung monitor naman via YouTube. Good morning sa inyo mga ka-aksyon. May landa nga pagpamati. Thank you kay Je Santa Ana. Okay na kita? Oh, okay na? Good morning! Sige. Karon naman ang iba na. Standby for Balita National. Balita Sunday Edition sa Aksyon! Last 6:22 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition. Detalye sa Balita National. Ginaduso ni Anay Speaker Alan Peter Cayetano ang proposal nga 10,000 pesos nga government cash aid sa kada pamilya nga Pilipino labi na sa mapektado sang saka sa presyo sa nagapangunang Balaklon. Suro kay Cayetano kinahanglan nga matagan sang bulig pinansyal ang kada pamilya bangod yara sa gihapon ng epekto sang pandemya kag ginalauman nga tubtob pa sa katapusan o kon ginapaabot nga tubtob pa sa katapusan nga bahin sang tuig 2021 mangin full swing ang pagpangbakuna kontra COVID-19. Gindayaw man ni Cayetano ang plano sa gobyerno nga pag-implementar sang price freeze nagligad nga tuig apang ginsiling ang paday nga pagpanagtag sang bulig pinansyal ang makabulig sa pagsanyog sa economic performance sa mga suppliers kag consumers. Si Cayetano kag iya asawa nga si Lani nga nagatiglawa sa 1st kag 2nd Congressional District sang Taguig ang pareho nga nagfile sa resolusyon na gudhingyoon ang House of Representatives kaos isaw ng pagsaka sa presyo sa nagapangunang nga Balaklon pareho sang karne kag mautanon kag maghimo sang tikang para ini ang mapunggan. Ginaprobahan sa gobyerno nasyonal ang plano nga mass immunization kontra COVID-19 isa ka adlaw ang nakaligad sang mag-umpisa ang pandemya sa Pilipinas. Sa memorandum na petsahan Enero 26 sa pangginpagwa sa media kahapon sang Sabado, ginaprobahan ang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases Resolution No. 95 o Philippine National Deployment and Vaccination Plan for COVID-19 vaccines. Ilang ginapirmahan ng the National Task Force against COVID-19 Chief Implementer Carlito Galvez Jr., Defense Secretary and NTF Chairperson Delphine Lorenzana, kag Interior Secretary kag NTF Vice Chairman Eduardo Anyo. Ang memorandum nagmando sa tanan nga mga ahensya sa NTF, Regional Local COVID-19 Task Force, tanan nga regional kag local COVID-19 vaccination operation centers, local task force kag COVID-19 vaccination operation centers nga i-implementar kag i-adapt ang vaccination plan. Ini nga plano nga ginpagawa sa Department of Interior and Local Government kag DILG ang may 82.5 bilyones pesos nga funding sources sa COVID-19 vaccine deployment program. Ginanunsyo sa Philippine National Police o PNP ang pagbakal sang 3 ka bag-o nga multi-role police helicopters nga magapasangkad pa sang kapasidad sang kapulisan sa kampanya kontra terorismo. Suno kay PNP Chief Police Gerald Sinas, ginbaton sang PNP Special Action Force Unit ang 3 ka H-125 Airbus single-engine turbine helicopters
sa Manila Domestic Airport syudad sang Pasay. Suro kay Sinas ini nga air assets ang makapabakod pa sa operational capability bilang suporta sa anti-insurgency kag anti-terrorism campaign. Sunod sa PNP ini nga mga helicopters ang halin sa Airbus Helicopter Southeast Asia naging bakal gingasto ang pondo sa idalom sang General Appropriations Act of 2019. Sa karon ang mga helicopters nangyara sa PNP South Air Unit hangar. Nagtaliwan sa edad nga sa 68 anyos si Presidential Anti-Corruption Commission Chairperson Dante Jimenez. Sa report, napatay si Jimenez Biyernes ng gabi. Sunod naman kay VACC President Arsenio Evangelista nga sa Chinese General Hospital, napatay si Jimenez. Naibaluan si Jimenez ang co-chairperson sa Interagency Committee on Anti-Illegal Drugs kag siyam ang Konsyaman, ang founding chairman sa Volunteers Against Crime and Corruption antes ang appointment bilang anti-corruption body sa itong Enero 2018. Kag sa katapusan nga balita lokal, gintiro kag napatay ang isa ka retirado nga pulis sa Banwa sang Barugo Leyte 7:45 kahapon sang aga. Ginkilalang biktima nga si Joselito Panis, 51 anyos, nga gintiro sa armado nga persona nga nagasakay sa itong nga Toyota Fortuner kag wala sang plate number. Ang siya ang nagamaneho Shaman o kung sang Shaman ang nagamaneho na kuntani sang Mitsubishi Adventure. Sunod kay Police Major Ray Cabilin, ang gepe sang Barugo Police Station na pilasan man sa Batias ang asawa sang biktima kagindala sa hospital. Sunod pa kay Cabilin, nag-optional retirement sa serbisyo ang biktima. 2 ka tuig na nakaligad matapos malakip ini ang iyang ngalan sa narco list. Las 6:27 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Detalye sa balita international kag sports pagkatapos gid lamang sini. Good morning again mga ka-aksyon. Have a blessed Sunday everyone. Kag ginagreet ko lang gali happy birthday, 15th birthday ni Ashley Esteler sa mga adlaw. Happy birthday Ashley. God bless you and stay safe always. Kag good morning naman kay Sir Michael June P. Season, good morning sa imo. Kay Christ Tanatan, good morning. Thank you so much. Dara sa may San Enrique sila. Godspeed. Thank you. Keep safe. Kay Christine Minyes Villalobos. Good morning, Aksyon Dorel. Good morning man sa tarang members ng Energy Fans Club. Kay Carol Montoya. Doon mo ni bilang ihada ni Aksyon Boy mo. May agad dara sa may National Printing Office sa Quezon. Thank you. Okay. Aksyon El Rey. Okay. Balik na tayo. Or okay pa? Okay pa? Okay, sige. Kay Ma'am Cory Vidaha, good morning man sa imo, Ma'am Cory. Kamusta ka dira sa may Kuwait? Daw kaagahon, gida subong na sa Kuwait. So, keep safe gid dira. Okay? Grabe no katugnaw subong nga panahon, mga ka-aksyon. Kay naduga, kurog-kurog man ko sang, nagpaligo. Siyempre, bisan tugnaw, maligo kita. Kay Gemini, Jess Katalbas. Okay, dra sa may old sa guys. Sige, standby for Balita International kag Sports. Las 6:30 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition. Detalye sa Balita International. Nakadiskubre ang mga researcher sa Southern Brazil sang pasyente nga infected sang duha ka pinasahi nga strain sang bag-o nga coronavirus. Pagi sa ginpost nga findings sa mga researchers sa medical website nga Midriv, ilagin pahayag nga ang ini nga pagtuon among unang na kumpirmar nga co-infection sa kalibutan angot sa duha ka mga strains ng coronavirus.
Ini nga pagtuon ang wala pa ma-publish sa scientific journal kag wala pa ma-review. Ang mga pasyente nga yara sa pangidaron 30 anyos ang infected sa coronavirus sa Rio. Pila sa masintomas nga ilan na batsyagan amo ang pag-ubo, sore throat, kag pagpananakit sang ulo. Bangod sini na balaka ang Brazil, labi na ang mga scientist angot sa coexistence ng duha ka strains, bangod posible nga ini ang tunaan sang paglapta na naman sang bago nga variant sang coronavirus. Kag sa sports balita, balik si Ronald Tubid sa franchise sang terafirma apang hindi bilang isa sa mga humalampang kundi dugang nga coaching staff. Standing sa league's official website, makaupod ni Tubid sa 9-time PBA champion Janedel Cardel kag anay dasal coach Gian Nazario. Iyagin buslan sa Art de la Cruz kag Hubert de los Santos. Nagpabilin man bilang assistant coach Sir Raymond Chongco kag team consultant Joe Lipa. Pinakanubo nga record sang terafirma amo ang isa ka daog kag napulo ka pierde sadtong tuig 2020. Si Tubid ang naging player sang terafirma nga sadto gintawag pa nga Colombian Deep sang tuig 2017, tubtub tuig 2018 antes magsaylo sa San Miguel o kon San Miguel Beermen nga mo nagkampiyon sang 2019 nga Philippine kag Commissioners Cup. Las 6:32 Aksyon Radio Philippine Standard Time kag inyo nabatian ang bugos nga detalye sa Aksyon Balita Sunday edition. Karon nga adlaw Domingo, Enero 31, 2021. Katapusan nga adlaw sang Enero mga ka-aksyon was Love Month na kita kay February 1 na. Alright. Thank you so much. Again, good morning lang kay Evangelista Roland, kay Gilberto Vergara Briones, Teresita Quinto, kay Ermi Batore, kumpare Bia Jonathan, Mon Lisay, kay Jasmine Roldan Ravelio. Madamo ginya salamat mga ka-aksyon. Keep safe and God bless us all. Happy Sunday! Ini naman si Aksyon Dorel Cabatu. Una sa balita sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.